dani. Balian mo ni kung Good morning, good morning, good morning. Mayong aga kita sa mga kaugyo naton sa subong adlaw. Yar kita subong sa adlaw nga Martes, Agosto 13, 2024. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, at Public Information Officer Police Major Orlando Aranyo, mangin kaupod ninyo sa subong nga aga ang inyo kabalikat. Police Corporal Vicente Blusa Jr. No, lobdanay kita no hasta kon makaya alas 12. No, kaya do medyo na-delay kita sa oras. Pati madamo pa kita sanggin asikaso mga kaugyo naton. No, madamo kita sang gin troubleshoot. Of course, nagpasalamat kita no sa Chief Executive Officer no sang 106.7 no Radyo Gyon Santa Barbara. No, Honorable Mayor Dr. Dennis Superficial sa atong nga station manager. No, kay Sir Buboy Socaldito. No, kay Mama Zoila Cordero. No, kag sa tanan-tanan nga katapo sang Radyo Gyon Santa Barbara. No, kay Mama Alaysa no Cordero, ma'am, good morning gid. Kag sa aton diri no nag-assist gid sa aton sa subong aga. No, the expert, no, the world class technician. No, kay Kaugyon Genesis de Mihilio. No, sa subong aga ini ang programa no nga ginahulat-hulat sang tanan, ang ginakalangkagan. Wala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. No, agaton pagkadulong sa inyo mga balita, informasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Caps. No, labi na gid no sa aton man dira nga mga partner nga mga OFW. No, please like and share sa aton sini nga mga programa. No, diri lang sa aton sini nga official FB page no ang Iloilo Police Provincial Office. No, of course nakatay up kita sa aton sini nga 106.7 FM Radyo Gyon Santa Barbara. No, mayong aga gid no sa tanan-tanan naton dira nga mga tagbulante. No, manog bakal. No, dira sa may tinda sa Santa Barbara. No, kay kada adlaw yang Martes ang adlaw sang tinda o
upon na market day. No, kasi gusto niyo dira magbakal sa mga preskang mga balaklon. Kadto lang mo subong sa tinda sang Santa Barbara. No, sa subong aga mga kabyanan, no, sa mga kaugyo naton dira, ginagreet ko gid ang aton sining Regional Director sang Police Regional Office 6, Police Brigadier General Jack Limpayos Wangki. Sir, aga subong man sa aton sining regional staff. And of course, our very own, no, very innovative and dynamic Provincial Director, Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. No, sir, good morning gidra sa imo. As well as aton man dira nga provincial staff, sa aton nga Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Romar V. Perhel, sir. Sa aton nga Deputy Provincial Director for Operation, Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren. No, tanan-tanan naton dira nga mga PNCOs, Head of Offices, Chief Clerks naton, including ang aton sini 42 tanan ka mga municipal police stations, pag isa ka city police station nga nahamtang man niya sa may siyudad sang Pasig. No, ang Pasig City Police Station kag ang duha naton ka mga mobile forces, ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. No, mamin sirs mayong aga gid niyo tanan. No, kag sa aton dira nga new IPPO site, no, dira sa may barangay sa Blugo na Pasig City, Iloilo. No, sa mga personel naton dira nga naga-render duty, no, sa subong aga, no, sa subong adlaw. So keep safe kita tanan. No, kag sa subong aga mga kabyanan, madamo kita sa pagdiskusyonan. No, of course, una dira no sa mga nagabaga talalopang don. No, of course, latest nga mga balita, no, nga gaklatabo diri sa aton sini nga bugos nga probinsya sang Iloilo. So damo kita sa pagdiskusyonan. By the way, mayong agaman sa aton diri nga hepe. So isa man sa mga mapisan kag very active naton nga hepe diri sa may Banwasang Santa Barbara, particularly sang Santa Barbara Municipal Police Station. No, kabalikat Police Major Seriaco Esquilarga. Sir, good morning. Kag sa tanan nga katapo sang Santa Barbara MPS. Gani, ano pang ginahulat naton dra sa mga kauturan naton, sa mga kaugyo naton, please like and share. Sa aton sining programa sa Subungaga, tungkol madamo kita sa mga topiko nga pagdiskusyonan. So sa Subungaga gali no, sa Subungadlaw nga Martes, no, ginagreet agid no sang isagid ka happy birthday gid. No, isa ka katapo naton di sang Radyo Gyon. So kay Kaugyon Ray Siodena. So happy birthday kita sa imo Kaugyon Ray. So sa ano niya no, ika 21st birthday no, madibo na si Kaugyon Ray. No, happy birthday gid. God bless gid sa imo Kaugyon Ray and more power. So another years naman to be cherished. Nagpasalamatan sa aton sinimahal nga makako. No, sa dugang nga kabuhi nga ginatag sa aton. No, at the same time no, sa Subungaga ginagreet naman sang isa man no ka happy birthday no ang anak sa aton sining non-uniform personnel no nga dira man yan nagkabase sa aton sining provincial headquarters ang Iloilo Police Provincial Office no kay Mama Kate Alvia Rizano no sa iya sining dibo no sa subong adlaw ika 18th birthday. So happy birthday gid ma'am sa imo anak no kay Kate Alvia Rizano. So kabay pa nga ti tagaan kapag sa nga madamo pagid nga mga birthday. So sa tag sa tanan-tanan nga nagaselebrar sing ila kadlawon sa subong adlaw, enjoy your special day mga kabyanan. So aganagan lang kita no kay kalabanan as bilang Pinoy no madamo kita sang kumbaga tradisyon na kag nakanda na naton. Nga once ganay my birthday, last sky is the limit, no? Kung mayroon lang kita nga budget. To sa tanan dira nga may inuganda, may kasarang sa paghanda dira. So maayo. Pero sa mga kautoran naton dira nga do medyo kapos gid, no problem, no, importante still alive and kicking. No bisan pang ikaw da may ginabatsyag, sakit imo ulo, ginatrangkaso ka, apang nakabugtaw kag gyapon sa sining kalibutan mga kabyanan. So sa subong adlaw dapat gid pasalamatan ang dugang nga kabuhi nga ginatag sa aton kag dapat i-cherish ginaton mga kabyanan no because yesterday is history no tomorrow is mystery
but today is a gift, mga kabyanan. So that is why it is called the present. Okay, at this point mga kabyanan, sa aton sini mga nagabaga kag mga talalopang doon nga mga police report sa Subungaga, lang of course dapat gid mabalaan sa nga aton sini nga mga pamuluyo. No, hindi lang diri sa may Banwa sang Santa Barbara kundi sa bugos nga probinsya sa nga Iloilo. Of course nagapanguna gid diri sa aton sini nga mga police report. Isa ka drug by bust operation, no, aging patigayon man niya sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo. Of course ini sa papangunagid sa nga Provincial Drug Enforcement Unit upod sa nga Tigbawan Municipal Police Station. Of course ang aton sini nga PDU headed by Kabalikat of Police Major Harold Rendura. Ang sa aton sini nga Tigbawan MPS headed by Kabalikat Police Captain George Lenantud. No, ngayon sa pagkadakop sang duwa ka mga high value individual. Of course ining si alias GG. No, J ka G bala, Jar ka Goat. Hagining si alias Mike. So ini no si parado ini nga mga police operation, si parado nga drug by bust. No, amo na karon ang aton nga hibaluon no, sa hepe sang Tigbawan Municipal Police Station. No, tuhoy sa sining duwa ka high value individual kag ang na-recover more or less. No, mga daragid sa 1.9 million no, sa sining standard drug price. No, sa ginaaligar siya bunga na-recover sa duwa ka mga suspitsado kana sa ang na-classify no as high value individual mga kaugyon. No, of course no sa sunod ra no ang illegal quarry incident no asud-asod nga quarry nga illegal no nga na-intercept man sa nga Dueñas Municipal Police Station. Of course kaupod sa nga task force quarry no coordinated man sa Dueñas Provincial Environment and Natural Resources o kun Penro no, with attorney Mark David Dacula. Dinido mo mga apat gini ka track na yang na-intercept man sa aton sini nga Dueñas MPS. So karon labuton man naton sa linya karon no ang very active man naton nga hepe sa nga Dueñas Municipal Police Station no Kabalikat Police Captain Jesus Batelante Jr. Sobrang nagambato si sir nga team may engagement siya. No, alang tawon ta lang no kung tinguon nato nga malabot pero kundo alang-alang ged kita mag-deliver sini no sa iya sini nga short background sa sining natabo nga quarry incident no dira sa may Banwa sang Dueñas sa Iloilo. Pagsubong man no sa Banwa sang Ahoy no asod-asod man nga illegal fishing operation ang ginkandak sang Ahoy Municipal Police Station together with Ahoy Bantay Dagat Task Force. No kag do tatlo gini ka mga fishing boat ang na-recover. No kag of course mga pilot nila nga tatlo man ka mga individual. So muna aton sinang nahibaluon sa Subungaga mga kaugyon. At the same time no ang aton sining Iloilo Police Provincial Office operational accomplishment no under sa Orsay Dalom no sang mabaskog nga liderato sang aton sining provincial director no Iloilo Police Provincial Office Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. No, ang period covered no sang aton sining accomplishment sa tanan-tanan ni naton nga mga anti-criminality campaign sumugod Agosto 5 tubtob 11 no sang Domingo nga adlaw tuig 2024. So ini no sa sining detalye complete nga data no nga ginhatag sa aton sang aton sining Provincial Operations Management Unit headed by Police Lieutenant Colonel Engelbert Bangkilio. No kag of course no hands-on gid kag nagaprekurar gid no sa sining pagsuma no kag sa sining kompleto nga detalye no kay Sarge Almaker no thank you so much gid sa rinto no sa pag
Hatag sa aton sang detalye no sa sining tanan-tanan naton nga mga anti-criminality campaign no operational accomplishment sa bilog nga semana no sang nagligad no hasta sang tinalikdan nga Domingo nga adlaw mga kaugyon. Okay, sa subong nga mga tinuon mga kabyanan. Tinguan naton nga malabot sa linya kay tido medyo alang-alang pa. Ang aton sining tigbawan kagadwenyas. Mauna danay kita sa aton sining Ahoy Municipal Police Station. Sa sining illegal fishing incident no nga nagluntad man sang nagliligad nga inadlaw. Calling na kita kay Police Corporal or Kabalikat Police Corporal John Floyd Valencia. Okay, ara na sa linya no si Kabalikat Police Corporal John Floyd Valencia. Okay, Kabalikat Police Corporal John Floyd Valencia. Good morning. Welcome gid Sergeant no sa aton sining programa Ilonggo Capson Air. Of course, nakatay up kita subong sa Radyo Ogyon Santa Barbara. So sa subungagan no, welcome gid kag kamusta bala dira sa may banwa sang Ahoy Iloilo. Good morning sa tanan nga palamati sa Ilonggo Capson Air. Good morning man sa Kabalikat Police Corporal Dusa. Good morning. Yes, Kabalikat John Floyd no. So Kabalikat Vince lang so kamusta da subong nga aton dira nga chimpo Kabalikat John Floyd? Makayo gid hasani ang perfect init ng chimpo diri sa Ahoy. Okay. So very good no ina mayo man nga balita. Kay ang aton dira nga mga commuters hindi niyawan kay ti kun bala naton nga maulanon so kabudlay magbiyahe. So sa subong nga mga tinion niya Kabalikat John Floyd ang regarding naman no sa accomplishment no sang Ahoy Municipal Police Station sa sining asud-asud nga illegal fishing operation nga ginkandak no sang Ahoy Municipal Police Station together with sang LGU no Bantay Dagat Task Force. So for the information sang aton sining mga tagpalamati sa Subungaga Kabalikat John Floyd no kag sa tanan nga malabutan sang sining programa nato no sa Subungaga ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may banwa sang Ahoy Iloilo. Paano bala naton ginlunsar ning illegal fishing operation? Pagpilabla to, pilabla ni no to be specific ang fishing boat nga natigayon naton sini nga ma-intercept Kabalikat Police Corporal John Floyd Valencia sir. Kabalikat din sa nag-operate ang aton nga mga tropa sa August 11. So bali may na intercept sila ni tatlo ka fishing pasibining pasigisigi bala kag panalag ko ini siya. Yes. Lunsay ini ang nadakpan taga Carles. Okay. So ini tumandok sang 5th district. So sang last time to be Kabalikat John Floyd ang aton sini nga mga na-intercept nga mga mangisda is from nearby region. Kung dito ya sa isla sang Negros, pero pang ini taga Puros, taga Carles. So based sa aton sini nga record ya Kabalikat John Floyd ining mga na-intercept naton sini nga mga nagadala or mga driver kumbaga sang sining mga fishing boat nga aton sini na-intercept. Ang may record na dabala kung ini first time nga nagkaladakpan o kung previous nating may mga record na ni sila. Based sa aton record diri first time sila nadakpan. Bali nag-violate ni sila sa aton nga municipal ordinance 2023-129. Wala din sila sang permit nga mag-operate diri sa banwa sang Ahoy. Okay. So ano ni Kabalikat John Floyd nga klase sang pampangisda ang ila sining ginapatigayon? Bali ang version nga pangpangisda ila amo ning tawag nila nga pamo. Amo ning tawag nga panglagko kag ang pangsigisigi bilang nga pangakaton amo nang tawag nga pamo. So bali ang pamo na ang nakuha nilang isda kalabanan sina mga tangigi, mga basta mga panalagko nga isda. Okay.
So pero ang ila sining violasyon dira fishing within territorial waters. So dapat hindi sila pwede kay taga Carles anda. Yes, Kabilikat Vince. Oo. Ito po sa pa dito sila intercept sa bayang di tama naman ang kalayo naman ang Carles. Yes. Sa territorial waters ang Ahoy. Oo. So kabalikat na John Floyd, diin bala ni ginabutang ang ila sining mga recoveries or mga fishing paraphernalia naton sa dinhi subong namtang. So ginawa nga aton nga recoveries sa aton nga under sa custody sa aton nga bantay dagat. Okay. So sa subong kabalikat John Floyd, ining mga individual nga na-intercept naton sa dara sa may baybayon man sang Ahoy. So, specifically kabalikat John Floyd, pila ganit ni Kabaruto? Tatlugid Kabaruto, malimi anong ka katawong nagpan, malimi isa ka kapitan, isa ka group. Okay. So, kabalikat John Floyd, kamusta ni ang ila subong status ang sining na-intercept naton? Kahapon, nagamulta sila sa aton nga MTO, Municipal Treasurer's Office. Okay. Nagmulta sila dito. Oo. So, kumbaga, nagmulta sila pero ano na nila, nasitol na nila ini. Oo. Okay. So with that, no, thank you so much gid kabalikat John Floyd. So sa subong nga mga tinion, gusto talang mabatian ang imo sining nga mensahe, panawagan sa mga kauturan naton kag kutom malabbutan sa atong programa sa subong aga, ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may Banwa sa Ahoy regarding no kung tuhoy sa aton sining anti-criminality campaign against illegal fishing. Kabalikat Police Corporal John Floyd Valencia, sir. Thank you, kabalikat Vince. Napanawagan lang namo no sa tanan sang pumuloy sang Ahoy. Ang panawagan gid ang Ahoy PS nga buligan ni gid kami kung sino man minabalaan nga illegal nga activities, pag-report nyo lang sa amon hotline. Ang amon hotline, 0998-598-6191. Salawat, 0998-598-6191. Taguon na mo ng inyong identity. Madamo gud nga salamat kabalikat Vince kag sa tanan nagproklamati sang Ilonggo Pops on Air. Okay, so sa mga tagpalamatay naton dra ang nagatuktok sa Subungaga, so ginlawag no ni kabalikat John Floyd no ang hotline sang aton sining Ahoy Municipal Police Station. So thank you so much gid kabalikat John Floyd. Keep safe ka gid dra always and congratulations gid. Thank you gid kabalikat Vince. Okay. Okay, ato nabatian ang aton dra nga pikad. No, kabalikat na naton kabalikat correspondence at the same time no pikad pinsiyo naton sa may Ahoy Municipal Police Station, kabalikat Police Corporal John Floyd Valencia. So muna no kang aton sining hotline, balikan nyo karon kung dumidyo sako kamo. So katulang mo liwat sa aton sining FB page no sang Radyo Ugyon Santa Barbara. No, para sa hotline sang Ahoy no kasi may mga ara amo dira mamutikan nga mga kautoran naton no nga nagapatigayon sang illegal no nga pagpangisda. So parati nga matigayon man sila nga magkaladakpan. So ang inyo dira yung identity no ay confidential na no. Kaya hindi na dapat mabalaan. So pasaldako gina nga pasalamatan sang aton sining nga mga Ilonggo Cops. No ang tanan nga mga impormasyon hindi lang sa mga illegal fishers naton dira kundi sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign no humalin sa mga wanted person, most wanted person no anti-illegal drugs campaign naton padulong sa mga illegal quarry naton no ngati dako-dako ginang bulig no para sa aton sining kalinong kagkataway no sa bugos nga probinsya sang Iloilo no ang kada impormasyon nga mabaton sang inyo sining mga Ilonggo Cops. Okay, at this time no sa subong nga mga tinion no ginatinguhan naton nga malabot sa linya si ang aton sining isa sa mga mapisan man naton nga hepe no kabalikat Police Captain Jesus Batilante nga partido alang-alang si sir. Okay, sa subong nga mga tinion no for the information no regarding sa sining may engagement no si Sir Batilante.
So ining illegal quarry no nga ginlunsar sa Dueñas Municipal Police Station. No, together with the Task Force Quarry, no, coordinated with Provincial Penro. No, headed by Attorney Mark David Dacula. So ginigpatigayon ining illegal quarry operation no sa may barangay Hagimet kag barangay Kapuling no Dueñas Iloilo. So ini na impound no do tatlo ginikasod-asod nga illegal quarry operation. So una diri no ang gipatigayon sa may barangay Hagimet. No mga alas 4:20 sa hapon. So isa man ka huwo no the dump truck ang natigayon nga ma-intercept. No kagini no ang violasyon sini is misdeclared entry. No kun ining overloading. So na problema no kay ti wala kita naga-secure sang dagkakaigo nga permit. No sala pa nga aton dira gina-declare. So ina no isa sa mga ginatunaan nga tiga kaguba nga aton dira nga national road or kag mga municipal barangay road naton tungod sa sining overloading no kati misdeclared entry. No it is beyond no sa capacity nga dapat allotted no sa aton sining mga karsada. So mo ni no tingala kamo nga ti bago ni buhat no binulan lang. No binulan pa lang gani, way pa gani matuigan, naglilitek na yang aton sining mga highway, ang aton sining mga karsada. No tungod sa sining overloading nga ginahimo sa mga quarry operators dira ya nga mga pasaway. No abang diri no, diri sa may Banwa sang Dueñas. No sa aton sining mga Ilonggo Cops dira sa Dueñas Municipal Police Station, natigayon nga ma-intercept ining violation no sa sining illegal quarry no misdeclared. Of course no yaran subong sa paginakop man sang Dueñas Municipal Police Station ining nasambit nga truck no of course gina-impound ni no para sa proper disposition kati isitol pa ni sa local government unit no sa Dueñas Municipal Police Station before makuha ning tracking no pa for releasing mga kabyanan. At the same time sa may barangay Kapuling naman niya no tatlo man ni ka mga tracking ang natigayon sining ma-intercept. Una diri no mga alas 5:14 isa man ka huwo dump truck. Pag minutos lang nagliligad no mga alas 5:44 man sa hapon sang taniligdan nga Agosto 12. So kapon nga adlaw isa na naman ka huwo dump truck naman ang natigayon nga ma-intercept. Kag mga alas 6 naman no mga alas 6:25 naman sa hapon no same place o the same barangay dira sa may barangay Kapuling, another sino truck naman ang natigayon naman nga na-intercept no mga alas 6:25. So tatlo ka mga tracking na naman ang asod-asod nga na-intercept. So ang violasyon nila no transporting aquarium materials beyond allotted time. So kamo na no may municipal ordinance sabi no sa aton diri mga kabanwahanan no diri sa province of Iloilo kati ang pagtransport or hauling no sang sining quarry materials naton either duta mananda nga pang trapplane, balas, bato, no tanan nga quarry materials. No ang time naton da nga for hauling is from 8 AM to 5 PM in the afternoon. So ining tatlo ka mga tracking natigayon nga ma-intercept sa aton sining Dueñas Municipal Police Station together with the Task Force Quarry. Lapaw na sila sa alas 5 no, alas 5:14, alas 5:44, ag alas 6:25 na sa hapon. So ining mga nasambit nga mga tracking ang yara subong man sa paghinakop man sa Task Force Quarry. No impound ni sa aton dira nga mga police station for proper disposition kagti for settlement sa aton sining local government unit mga kabyanan. No due sa pagbayular sa municipal ordinance. Okay, oras sa Pilipinas alas 11:03 na kita sa aga. Tingon man naton malabot sa linya sa subong nga mga tinion. Okay, nara na nagaring no si Sir Linantod. No aton sining isa man sa mga mapisan kag active man nga hepe no sa Tigbawan Municipal Police Station no kabalikat Police Captain George Linantod.
Luto-luto. Okay, ara na sa linya ang aton sining very active nga hepes ang Tigbawan Municipal Police Station, kabalikat Police Captain George Lenantod. Sir, good morning. Welcome kay diri sa atong programa Ilonggo Kapsoner diri sa Radyo Gion Santa Barbara, Iloilo. Upod mo sa Subungaga si kabalikat Vince, sir. May nga kabalikat Vince no kag sa tanan nga tagapalamati kag sa taga-subaybay sa inyong programa kabalikat Vince. Yes, sir. So sir no, salamat gid sa imo sining nga tion kasi kagina bala naton sir may ara kay gid nga engagement. Apang salamat gid sir sa imo sining nga tiyempo nga ginatag sa aton sa Subungaga kati para gid no nga mabalaan man sa aton sining nga mapumuluyo ang aton dira nga one of our significant accomplishment na naman of course sa pagpanguna sa aton man sining or in partnership man sa aton sining Provincial Drug Enforcement Unit headed by kabalikat Police Major Harold Rindura. No, in partnership man no sa pagbinuligay man sa aton no sa kaupod sang Tigbawan Municipal Police Station no ining masubra or malapit 2 ka milyon no nga balor sang illegal drugs no nga na-recover sa duwa ni ka mga high value individual no dira sa may banwa sang Tigbawan, Iloilo. So sir daw for the information sang aton sini nga mga tagpalamati no sa Subungaga pag sa mga pamuloy naton dira sa may banwa sang Tigbawan paano bala naton ginlunsar ining anti illegal drugs operation naton kabalikat Police Captain George Lenantod, sir. Kabalikat Vince no sang kahapon sa ang una nga operation mga 2:45 nag-conduct sang operation together sang joint elements sang sang aton PDEO. Yes, sir. Kada mobile process naton dire kag iban man nga unit koopod kita dire sa Tigbawan Municipal Police Station. Yes, sir. Sa isa ka subject nga si alias JJ. Kadang recover ni siya may ara dire ini natabo ang aton ng bypass operation sa Barangay 4 Poblacion Tigbawan, Iloilo. Yes, sir. Kag may na-recover nga more or less 180 grams nga suspected shabu. Kag may ara ini nga sa standard drug price nga 1,224,000 na kabalikat Vince. Wow, kadako-dako. So sir no, ini pa lang na ay ning ang na-recover nga gramos 180 gramos sa isa pa lang ni sir no ka operation nato na ining sa kay alias GG. So sir no, amak mo sobra dan 1 ka milyon eh. So ini naman sir no ang sa kay alias Mike naman sir sa diin naman ni Sir Gena Lunsar. Ang ikaduhang operation na kabalikat Vince ara sa ini sa mga alas 4:58 sang hapon sa Barangay Napnapan Norte, Tigbawan, Iloilo. Kag amo ni aton nga main subject dire amo ni si alias Mike kag ang na recover sa iya possession ang more or less 100 grams kag may ara ini nga standard drug price nga 680,000 pesos sa kabalikat Vince. So grabe sir dako ilan na recover sa duwangan eh. So sir no, based aton sining investigation and monitoring sir, may idea bala kita ni sir kung how they are related no sang sining duwa ka suspitsado kay isa lang man sila ka municipality. So base kung duwa sila kung sa buwanay man ni sir? Bali ni sila sa aton kabalikat Vince. Ni sila nga duwa, group Y ni sila nga duwa. Kag sila sang sa isa kag isa dira nagakuha sang sang ila source sang sang illegal drugs sa kabalikat Vince. Okay sir. So may idea bala kita ni sir sa ila sini nga source nga ginakuan kung diin kag ang ila sila sir nga ang ila sini nga duwa no nga mga area of operation diri sa province of Iloilo. Ila area of operation kabalikat Vince no sa mga neighboring towns sang banwa sang Tigbawan. Kag ang ila source sang sang illegal drugs sa Iloilo City kabalikat Vince. Okay sir. So within first district. So sir no, ining duwa naton ka mga suspitsado sir, tumandok kita sir sang banwa sang Tigbawan sir. Yes kabalikat Vince diri gini sa sa Barangay 4 ni si alias JJ kag si Mike ara sa Barangay Napnapan Norte kabalikat Vince. Yes sir. So based na sa aton sini sir nga dugang nga mga investigasyon kag monitoring sa duwa nga ni sir. So may mga previous na ni nga daan nga record sila sir or previous case or record dira sila sir tagsa ka mga kabarangayan sir. Kabalikat Vince sa ila ka sa previous records daw gila pa pa naton pinanakan pa naton sang investigation kung may ara sila pero sa aton nga initial daw wala pa man kita nakita nga may ara sila nga former nga kaso kabalikat Vince. Yes sir. So thank you so much gid sir no. So sa subong nga mga tinon sir kamusta ang status ang duwa naton sini ka mga high value individual sir?
Sa Subong, sila sa sa depensa Autonomous Police Station kag gina-prepare na ang kaso nga igapasaka sa ila Kabalikat Beans. Yes, sir. So with that, sir, thank you so much gid sa subong nga mga tinion. Gusto talang mabatian ang imo sining mensahe, panawagan, panugyan no sa tanan-tanan naton nga tagpalamati sa aton programa sa Kutob Malabutan sa Subongaga, sir, kag especially sa mga pumuloy naton dira sa may Banwa sang Tigbawan Iloilo, Kabalikat Police Captain George Lenantod, sir. Mayong aga sa sa tanan nga taga palamati kag sa gato subaybay sang programa Kabalikat Twins. Yes, sir. Ang aton nagapasalamat kita una-una sa aton mga sa aton mga barangay official kung sa mga pumuluyo nagatag sa aton sang impormasyon para nga magmadlagon ang aton ginakandak nga kampanya aragin sa illegal nga droga. Yes, sir. Kag nangin madlagon ang aton operation tungod na sang ila ka operation kay suporta sa aton. Kag sa aton man sa iban pa dira nga padayon pa nag-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga ang aton kapulisan kag adre sa Tigbawan Police Station kag ara man sa sa bulig man sang aton Provincial Drug Enforcement Unit hugot gid ang aton na kampanya sa sa batok sa illegal nga droga kag kung na-validate kita kag ma-confirm naton kag kadaka naton sa bypass operation Kabalikat Beans. Okay. So with that, sir, thank you so much, good, for that wonderful message, sir. Keep safe, keep it always. God bless, good, sir. And once again, congratulations, good, sir. Thank you, good, Kabalikat Beans. Mayong agagid sa tanan nga tagpalamatin inyo sa subaybay sa inyong programa Kabalikat Beans. Yes, sir. God bless, sir. Ato na batian ang isa sa mga very active and dynamic man naton nga hepe in the province of Iloilo, no, particularly ang aton dira nga hepe sang Tigbawan Municipal Police Station. Of course, no, naging partner gid sa aton sining lead unit, no, ang aton sining Provincial Drug Enforcement Unit headed by Kabalikat Police Major Harold Rendura. No, kanang tigayon nga madakpan ning si alias G-Gay kag si alias Mike. No, pareho nga residente sang nasambit nga banwa. No, kag all in all ang recovery sang sining suspected shabu nga na-recover sa aton sinidwa ka mga high value individual in classification, no, ang naglabot sa 1,904,000 no standard drug price no sining ginaaligar shabu. So ini tigayon kahapon nga adlaw August 12. So once again, congratulations gid no sa aton sining Provincial Drug Enforcement Unit pag sa aton sining Tigbawan Municipal Police Station for the job well done, mga kaugyon. So still no nakatune in ka mo no sa aton sining DYIS 106.7 FM Radio Ugyon Santa Barbara. No, sa Subongaga sa aton sining programa Ilonggo Capson Air. So iya. So man ang aton gani nga hepe nagainyo gid no sa kung sino dira ang may nakita nga do ka unusual kag suspicious nga mga tawo sa aton dira palibot. Pre kung ikaw dira tumandok sa isa ka barangay makilala mo gid no kung inaya taga dira gid senyor hindi. No kati tumandok kada mo. So kung may mamutikan ka mo nga muna kag balaan yung illegal ang ginabuhat or ginahimo, bisan parente mo pa na, bisan relatives mo kaglapit si mo, kung kaubraya sang kabulastugan nga ti ikapahamak sang inyo pamilya si Plakadlaw, mas mayo nga i-report yun na sa pinakamalapit nga police station sa aton lugar para ang mga aksyonan diyon sa aton sining mga Ilonggo Caps. Kung na gani no, may pinakadako nga kontribusyon kag pinakadako nga bulig sa aton sining mga kapulisan, ang aton sining mga pumuluyo, mga kabyanan. No, together with sa aton sining provincial government, no, headed by Governor Arthur Tuton Officer Jr., sa aton sining mga provincial officials, of course sa aton sining mga local government unit, sa mga chief executive naton, no, which is nga partner ginato no sa pagtapna sa sining illegalidad no sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign no nga ginapakigbato sa nga matagadlaw sa nga inyo sining mga kapulisan, of course sa tanan nga mga pumuluyo. So nagapasalamat gid ang aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan no sa tanan-tanan naton sining mga pumuluyo no nga full support sa aton sining mga programa, labi na gid sa mga
ano nato no sa mga anti-criminality campaign naton labi na gid ining illegal drugs. Balaan taman kung anong ang epekto sa sini no sa illegal nga droga sa aton sini tagsa ka mga kabuhi. So, hindi lang nga physical, even psychological no kadamo sang epekto ni. So that is why no sa aton dira nga mga parents, guardians, please no hands-on gid kamo dapat no sa pagbatiti, sa pagatipan, pagmonitor sa aton dira nga mga kabataan no para hindi ma-influensyahan sa sining illegal nga droga. No makon mo lapit-lapit 2 ka milyon no sa nga balor sa ginapatihan siya buo ang na-recover kay alias Jiggy kag alias Mike. Di ko paano na lang kung wala ni ma-intercept sa aton sini nga mga Ilonggo Cops. Pila naman na yan ka mga pumuloy naton ni ang bangag. Pila naman na yan ka mga uling tubo naton ang maguba ang Boss Damlag no sa sining paggamit sa sining illegal nga droga. And also no paggamit sa sini no it will create another crime. Kasi una tilaw-tilaw ka lang out of curiosity kung ikaw ang pamatanon no patingala ano sa burya naman. Tilawan tabi hasta karon nga buwas isa pagkadason adlaw 2 hasta nga ti sige-sige na. Hindi ka na mabuhi kung wala droga kay tungod nga drug dependent ka na mga kaugyon. So karon kay nawadaan ka na dara sa nga pang-sustainer sa imo sini nga bisyo, kay ang droga naging bisyo mo na eh. So mangita ka da sa mga pamaagi para i-sustain. Like for example dra mangawat ka, mang-hold up ka dra. No or even makapatay ka pa no sang isig pariyo mga tawo. Tungod lang sa sining illegal nga droga. Pero financial aspects pa lang na. Pero halimbawa kung ikaw high ka pagid, bastante kada karon sa ro. Balda naman lain ang utok nga or lain ang espiritu nga sulod sang utok mo. No, mang tripping kada karon niya. Bakit feeling mo ikaw si Superman mo kung makatumar ka? So muna mga kabyanan ang worst no nga epekto sa ang sining illegal nga droga no sa aton sining nga mga kauturan. No sa mga kaugyon nato na please ginapanawagan gid sa aton dira ang mga parents no and guardians na monitor nyo gid no ang aton dira nga mga kabataan. Bisan mga kinablusan mo lang da i-monitor mo hindi nyo pagdala sa klainan. No kung ikaw man pamatanon pili ka sang grupo nga dalon ka sa kayuhan hindi sa kalaglagan. No, damo sang klase grupo eh. May grupo man yang dalon kaya sa kayuhan mo. No, grupo bala nga ang ubray bala tuon lang nga tuon. No, may grupo man nga jali-jali lang, jaming-jaming lang, chill-chill lang. Pero may ara yang pinaka-worst nga grupo nang hindi ka blain. Hindi kaya sulod sa grupo kung hindi ka magpasikat. Labi na kung hindi ka maghimo sang katuntuhan. So muna no, amo gina magadala sa imo sa kalaglagan. So muna kung magpili ka sang grupo, pilian na lang insakto, pilian na lang ang maka-impluwensya si mo sa kayuhan. No nga ti bilang isa ka pamatanon uling tubo. Dapat pilion mo nga sa pila ka adlaw maging productive ka, no maging effective ka no nga future leader someday. So muna mga kabyanan, so once again congratulations gid no sa aton sining Provincial Drug Enforcement Unit. Kag sa aton sining Tigbawan Municipal Police Station for the job well done. No, kag of course sa aton sining Ahoy Municipal Police Station man no, sa sining illegal fishing. Kag sa aton sining Dueñas Municipal Police Station sa sining illegal quarry man. So oras sa Pilipinas alas 11:17 na sa aga. So at this time mga kabyanan, so kadto naman kita sa aton sining Iloilo Police Provincial Office no, operational accomplishment no umpisa Agosto 5 to 11 no 2024 no sa isa ka semana no nga accomplishment naton sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign. Of course, mauna kita sa aton sining arrested wanted person, including na mga other wanted person naton. No nga accomplishment nga gin-deliver sa aton sining mga police stations no in the whole province of Iloilo. Could you imagine ang aton dira nga balantayan 1,721 ka mga barangay. Kada tuig kadamo ang populasyon. So muna no kung sipsipon naton tama kakulang ang number sa aton sining mga Ilonggo Cops.
So muna no pinakadako man naton da kag dako nga bulig gid sa aton sini nga mga pumuloy dira. May pinaman ka vital man nga bulig no para sa aton sini mga kapulisan aton dira nga mga barangay tanod. So muna we salute sa aton sini mga barangay tanod dira. No nga nagatimbang gid sa aton sini mga kapulisan. Sakiti they are the frontliners mo sa tanan-tanan nga mga difficulties and calamities, mga kriminalidad nga magluntad dira sa aton dira tagsa ka mga area of responsibility particularly sa tagsa naton dira ka mga kabaranggayan. Ang aton sini nga mga barangay tanod ang mga frontliners naton. Sila ang nakabalo sang ginupisahan sang mga krimen dira nga gakalatabo. Sulain gid no ngati ang aton dira nga mga barangay tanod ang knowledgeable man no sa when it comes no sa pag preserve no sang crime scene or sa mga ginluntaran sa krimen sa aton dira nga mga kabaranggayan. So of course dapat maging proactive kita mga kabyanan no sa mga kogyo naton da. Proactive rather than reactive. Kaya hindi kung proactive kita, kanda kita sa mga mobile patrol, ang aton dira nga mga barangay tanod, para nga ma-preempt, mapunggan ang mga kautoran naton dira. No, madulaan sila sa oportunidad sa paghimo sang krimen, kay very active ang aton dira nga mga barangay tanod. So that is why may ara kita nga Tanod Academy, which is yun nga patigayon gid sa aton sini nga Provincial Community Affairs and Development Unit headed by Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok. So parestoryahan na ito na karoon ng aton sini nga Tanod Academy. So sa aton sini nga arrested wanted person mga kabyanan no, sa mga kogyo naton da no saging kandak naton nga 28 tanan ka mga operasyon. Nakatigayon kita makadakop sang 28 man tanan ka mga individual. Siniging pangunahan gid no sang Banwa sang Leon pabiya kag sa Santa Barbara. No nga may Ora Leon, Pabia, Santa Barbara, Putotan, Banate, and Carles. No nga may dua-dua ka mga nagkaladakpan. And of course, ginasundan sang Tigbawan, Alimudyan, Saraga, Badyangan, Haniway, Lambunaw, Maasen, Mina, Anilaw, Dumangas, Ahoy, Bartok Viejo, Batad, Distancia, San Dionisio, and San Rafael. Nga may isa-isa nga nagkaladakpan nga mga wanted person, mga kaugyon. So, kanto naman kita sa aton sini nga arrested most wanted. So, sa aton sini 13 ka mga operasyon naging kandak no umpisa August 5 ang period covered naton, August 5 to 11, 2024. So, sa arrested most wanted person naton sa 13 ka mga operasyon, 15 tanan ka mga individual ang natigay naton nga magkaladakpan. Bago po sinigin pangunahan gid sa syudad sang Pasig or Pasig City Police Station nga may duwa ka dakop no nga most wanted. Ginasundan man sang Uton, Tubungan, San Miguel, Cabatuan, Maasin, Bartok Nuevo, Dueñas, San Enrique, Carles, San Dionisio, and Sara MPS nga may tag isa-isa ka nagkaladakpan nga mga most wanted person. So, kag sa ato naman yung anti-criminality campaign against illegal drugs. So, kaya na ipapayular no, sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So sa 15 tanan ka mga operasyon nga ginlunsar naton sa aton sining mga Ilonggo Caps, 16 tanan ka mga individual ang natigay naton nga magkaladakpan. Of course, ginapangunahan gid dinhi sang Pabia, Haniway, and Putotan MPS nga may tag duwa-duwa kadakop. Ginasundan man sang Uton, San Joaquin, Tigbawan, Liganes, Kalinog, Lambunaw, Anilaw, Balasan, and Estancia MPS nga may tag isa-isa nga nagkaladakpan. Sa ito naman nga kampanya kontra armas lutang, kung sining pagbayular sa Republic Act 10591 o Comprehensive Laws on Firearms and Ammunition sa Regulations Act, mga kabyanan. So sa 5 tanan ka mga operasyon nga aton ginlunsar, 5 man ka mga personalidad ang aton sininatigayon nga magkaladakpan. Kagi pangunahan gid sa nga Kalinog MPS nga may 2 kadakop. Ginasundan sa nga Banwa sa nga Igbaras, Cabatuan kag Putotan Municipal Police Station nga tag isa-isa. So far no, for updates naman sa aton sining nga mga gin-surrendered bala nga mga illegal nga armas lutang kung mga gin-deposit including na dira no nga gin-turnover sa aton sini nga mga police stations no, surrendered and recovered firearms and explosives. So
So far nakatipon na kita no in the whole province, nakatipon na kita sa 42 tanan ka mga firearms na nagkasari-sari na nga armas lutang ha, pero puro na tanan unlicensed. Di bandra paltek ha. So 42 tanan kag nakatipon man kita sa explosives nga naglabot sa 17 tanan kabilog. Of course, ang aton sini nga checkpoints nga ginkandak no sa sulod sa August 5 to 11 na naglabot man tanan sa 630 tanan ka mga police checkpoints. So last but not the least nga anti-criminality campaign naton, ning ginapatutukan gid sa aton sini nga Governor Province of Iloilo, Governor Arthur Tuto Defensor Jr. No ining tuhoy sa anti-criminality campaign naton against illegal gambling. So sa 18 tanan ka mga operasyon nga aton ginlunsar, 21 tanan ka mga individual ang natigayon naton man nga magkaladakpan. So gipangunahan ni sa nga Banwa sang Miagao kon Miagao Municipal Police Station nga may 3 ka nagkaladakpan. Nagasunod diri ang Kabatuan, Dumangas, Pasig City and Lemery no MPS nga may tagduwa-duwa. Kag Gimbal, Tubungan, Badyangan, Putotan, Banati, Barotac Nuevo, Dingle, Balasan, Carles, and Estancia na may ara nga tag isa-isa nga nagkaladakpan mga kaugyon. Kamuilad to ang aton sining weekly operational accomplishment sumugod Agosto 5 tubtob 11 tuig 2024. So congratulations gid no sa tanan-tanan naton sining mga Ilonggo Caps. Congratulations man sa aton sining mga pumuluyo no umpisa sa aton sining Iloilo Provincial Government headed by Governor Arthur Tuto Defensor Jr. sa aton dira nga mga provincial officials, pakadto man iya sa aton sining mga local chief executive sa mga municipal mayors naton, sa aton sining mga municipal officials or mga SB naton, padulong sa aton sining mga barangay officials kag sa aton sining mga force multiplier, mga barangay tanods naton. Kag ilabay na gid sa aton sining mga pumuluyo no in the whole province of Iloilo. Thank you so much gid sa inyo sining pagsakdag. Kag padayon nga pagsuporta no sa aton sining kampanya no sa aton sining wanted person, most wanted person, illegal drugs, sa aton sining illegal nga armas luthang, padulong sa aton sining mga illegal gambling no sa mga quarry naton kag sa mga illegal logging nga mga activity naton. Illegal logging nga mga operations. So which is nga very supportive gid ang tanan-tanan naton nga mga pumuluyo. So muna ginapasalamatan gid no sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Arsalan no sa tanan-tanan nga mga pumuluyo gid nga full support no, sa aton sining mga Ilonggo Caps. So hindi kita maguntat para nga matapna ning mga kauturan naton no nga gapatigayon dira sa mga illegal gyapon nga mga aktibidades. Okay, ilan niya ginapamisar daan niya mga kaugyon ang ilan lang nga personal interest. No, hindi ang maging isa ka law-abiding citizen. No, ang ilan siniging pili magpinadungol dra, magpinasaway. Pero we're governed by laws mga kabyanan. May ginapatuman kita nga mga laws and ordinances no para nga mamitinara nga aton sining kalinong kagkatawhay. Through this cooperation sa aton sining mga pumuluyo, because hindi man kita makakam up no sa mga amuni kadlagko nga mga accomplishment without the partnership or full cooperation sa aton sining mga pumuluyo nga naghatag sa aton sang impormasyon. The police alone cannot solve no a particular crime without the cooperation sa aton sining mga pumuluyo. So that is why no amuna agapasalamat gi kita pati ang pagmintirar naton sang kalinong kagkatawhay in the whole province of Iloilo. No, the police alone cannot solve. No, it is everybody's shared responsibility. Namon ano pinaka namin nga rule dra sa ordinaryo naton nga mga kauturan ang pagiging law abiding citizen pagpaghatag dra sa mga impormasyon sa aton sining mga kapulisan. So para nga kung mga tanan nga mga illegal dra nga buluhaton sa aton dra nga mga kauturan matapna kag mapanglupot sa mga karsel. No, mga kaugyon naton dra. So by the way sa Subungaga, so thank you so much gid kag buwas galing adlaw. No Agosto 14 no tuig 2024 tubtob 16 ang aton sining Tanod Academy. Which is nga ang pag-launch ang Tanod Academy ang ginpangunahan gid sa aton sining Provincial Director no Police Colonel Bayani Manuel Arsalan.
Kag sa pagpingning kasog gid sa aton sini nga Provincial Community Affairs and Development Unit headed by Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok. Kag sa aton dira nga Assistant Chief Ficado no, Police Captain na Dandy Elalto. No nga natigayon ining Tanod Academy no sa mga kabanwana naton diri in the whole province of Iloilo. So nauna na last time ang banwa sang Kabatuan. Agti nalabot na diri sa may Santa Barbara kag Pabia. Kag iban pagin nga bahin man sang mga distrito sang probinsya sang Iloilo. Kag buwas no dito iya sa may 5th district kag dira sa may 3rd district of Iloilo. Particularly sa may Banwasang Sara kag sa Banwasang Lambunaw. No ang aton sining opening man sang Tanod Academy o kon Training of Trainers. So ina ang mag-attend sang aton sining activity ang aton sining mga Chief Barangay Tanod or kung alang-alang sikap pwede man. No kay para nga well equipped sila sa mga knowledge, ideas and skills. No nga dapat gid nga ma-apply no sa pagmintinar sang kalihinong kagkataway sa aton dira tag sa mga area of responsibility. So after sa nga 3 days nga training sa aton sini nga mga barangay Tanod, so si Superman na sila. so joke lang ha. So through that medium. So dira no trainingon when it comes sa mga arrest techniques. So basic na no mga arrest techniques naton. Nagtagaan pagid no sang idea no ang aton sini nga mga barangay Tanod dira no kung paano bla i-preserve no ang crime scene no kung ining ginluntaran sang krimen no kay dapat i-preserve na kapin pa nga aton dira nga mga barangay Tanod ang frontliners bala o kung baga ining sila nang first responder. Ating mga kapulisan naton nya layo pa na or layo pa yang distansya halin sa Banwa ang aton sinitag sa mga police station. So inuras pa ya or minutos pa ang aton sining travel before makalabot sa crime scene. So dira no tudloan ang aton sining mga barangay Tanod kung paano nga protehiran ang crime scene nga hindi makontaminate. No ang mga ebidensya dira nga makatudlo sa mga suspect no nga naghimo sang krimen. No, at the same time may mga technique man kag strategy no proactive approach no para hindi man magluntad ang mga krimen dira sa atong tagsa ka mga kabaranggayan kung very active ang aton dira nga mga barangay Tanod so with our barangay officials mga kabyanan. So buwas nga adlaw Agosto 14 ang opening sa aton sining Tanod Academy no kaga sa may Banwa man sang Sara. So simultaneous na mga kabyanan. So sa Subungaga, thank you so much gid no sa liwat sa Chief Executive Officer no sang DYIS 106.7 FM Radio Ugyon Santa Barbara. No other than Honorable Mayor Dr. Dennis Superficial. Pag sa aton diri nga mga katapo sang Radio Ugyon. No kay Kaugyon na Buboy Sukal dito sa aton diri nga station manager. Kay Ma'am Kaugyon na Zoila Cordero. Kay Ma'am Eliza Cordero. Of course, aton din nga world-class technician. Okay, kay Kaugyon Genesis de Mihilio. Kag sa of course, aton din nga baby boy. No, sa aton din subong birthday celebrants, no? Na nagasaulog siya sini ika 21st birthday. Okay, kay Kaugyon Ray din na. So happy birthday gid sa liwat ra Kaugyon Ray. So kabay pa nung tagaan ka pagid sang mahal nga bakako sang madamo pagid nga mga birthdays. So enjoy your special day sa subong adlaw Kaugyon Ray. Agay kay Kaugyon na Bimbim Sampel no. The best voice ever in every program. No malingaw kagid man kay kay Kaugyon na Bimbim Sampel. Good morning kita sa imo ma'am. Ay tay magabulos naman sa aton nga programa sa Subungaga na si Kaugyon na Zoila Cordero. No, very active man aton diri nga katapos sang Radio Ugyon. So thank you so much gid sa liwat. Kilita ra naman kita same time same station mga kabyanan. Salamat gid sa inyo nga pagtutok sa atong programa Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Arsalan, ang Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, nangin kaupod ninyo sa Subungaga ang inyo kabalikat, Ilonggo Caps Police Corporal Vicente Blusa Jr.
nga magabilin sa inyo sa bagong Pilipinas. Ang gusto ng pulis, ligtas ka. Inyo